pagtuon subong ang semanal nga pagbusisi, pagpanginhas, ukon pagpanaghaw. Pag-review, pagtuon sang aton leksyon sa eskwela sabatika. Kaginig na dala sa inyo sang Central Philippine Adventist College Church Media Ministry Department diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Kag sa siningation, kita nagapasalamat mga kauturan nga sa gihapon ang aton akong partner wala sang liwan ang aton Dean sa School of Theology diri sa CPAC, si Pastor o Dr. Victor Montaño. Dr. Mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw man, Pastor Tomado. Yes. Ako si Pastor Luisito Tomado ang inyo masunson nga host. Sining aton programa ang pagtuon subong nga ginadala sa inyo sang CPAC Church Media Ministry Department. Kag Pastor, aton pasalamatan ang aton mga katawan sa likod sang kameras, si Engineer Frederick Linatan, Sir Elvira Tapaya, si Sir Rodel Vargas nga amo ni ang naga-sakripisyo gid sa pagbantay kag paggamit sang aton kamera nga wala ini sila wala naton nini mapadayon kag hindi mapadayon ini nga programa. Kag subong man Pastor, aton pasalamatan ang aton mga kauturan nga nagapadayon sa pag-view sa Facebook kag sa YouTube sining aton programa. Halin dira sa Amerika, sa may Australia, sa Europa, sa New Zealand, sa Middle East, kag sa South America, aton mga kauturan diri sa Negros Occidental, dira sa Negros Oriental, aton mga kauturan halin sa may Southern Mindanao, sa may Sarangani Province, Sultan Kudarat, South Cotabato, North Cotabato, Maguindanao. Kag aton mga kauturan sa aton kaiping probinsya, sa may Iloilo, sa Antique, sa Aklan, sa may Capi, sa Guimaras, aton man mga kauturan, Pastor, sa may Masbati, sa Romblon, sa Palawan, kag bisan pa sa may Mindoro. Aton sila ginapasalamatan. Okay, Pastor, salamat nga at least aton na mensionar, hindi naton Pastor ma-mensionar ang tag sa kangalan. Kay wala kita gid sang igo nga panahon sa paghimo sini. Ari na kita sa aton nga leksyon numero 8, Pastor. Satanas, a defeated enemy. Sa Ilonggo, si Satanas ang nalutos nga kaaway. Apang sa hindi pa, aton anay iduko ang aton mga ulo upod ni Pastor Montaño sa pagpangayo bulig sa Ginoo sa paghangop naton sa aton leksyon sa sini nga semana. Amay namon nga langit nun, ginapasalamatan ka namon, kag ginadayaw ka namon, bangod sa panahon nga ginhatag nimo, nga kami magatuon liwat sa imong mga pulong. Kabay pa nga sa amon nga pagtuon, giyahan nimo kami sa balaan nga espiritu. Agod nga amon mahangpan ang imo nga kabubuton sa amon nga kinabuhi. Madamo nga salamat Ginoo sa pagsabat nimo sa pangamuyo sa ngalan ni Ginoong Jesus kami pangamuyo. Amen. Amen. Aton Pastor basahon ang aton sadsaran nga teksto nga makita sa Bugna 12 bersikulo 11 nga nagasiling, kag gindaog nila siya bangod sang dugo sang kordero, kag bangod sang pulong sang ila pagpamatuod, kay wala nila paghigugmaa ang ila kabuhi bisan tubtob sa kamatayon. Ang Dios magapakamayo sa aton nga sadsaran nga teksto. Pastor, ang aton leksyon 8, kag ini makita naton sa isa lang ka kapitulo. Ang kapitulo 12 sang Bugna, sang libro sang Bugna, Revelation sa English. Pastor, before ihatag nako ng panahon sa aton nga introduction, aton nahibalaan Pastor nga ang first half sang libro sang Bugna, sang Revelation is about the past. Ang nagligad nga mga kalakasan nga ginhimo sang kaaway. And then ang second half halin sa Bugna 13 or even 14 is about the present and the future activities of the enemy. Kag ang mga aktibidades
sang mga katawhan sa Ginoo kag kung paano ang Ginoo magaluwas sa iya katawan. Eventually his second coming kag ang reward niya of 1,000 years dito sa ginharian sa langit kag ang new heaven and the new earth. Ari kita pastor sa tunga-tunga, okay? Ang si Satanas ang nalutos nga kaaway. Amo ni ang nakita ni Juan revelador pastor sang siya gin balitbit pinagi sa espiritu dito sa langit. Yes pastor. Anong imo madugang sa atong introduction? Yari na kita pastor sa Revelation 12 kag maayo ining topiko kay ini nagahambal mahanungod sa dako nga inaway. Great controversy theme kag diri ginapakita kun nga aman may ara sang kagamo sa sining kalibutan kung nga aman may dako nga problema ining aton nga kalibutan hindi lamang sa tanan nga katawan ilabi na sa katawhan sang Dios pastor. Yeah. So okay, yes pastor. so ini mo nagaghambal ini sang crisis sa mga katawhan sa Dios. And the final crisis, coming crisis man kung sino ang sa likod sini sa Revelation 12 ginahambal ni pastor. Yeah. Kag isa pagid pastor nga punto diri nga ang Ginoo nagahambal na daan sang palabuton. And then isa sang mga ginahambal sang Ginoo nga si Satanas perdi na siya. Nakibalo Satanas, Satan knew that he was already defeated and he is a defeated enemy of Christ. Nga bisan pa halin siya to sa paghulog sa iya, kabalo na siya nga perdi na siya. But the only thing is that wala pa nagabot ang pina para sa iya. Kag amo na ang Biblia naghambal nga kaluluoy kamo nga ara sa kalibutan kay diri tagbong diri ginhulog si Satanas. And then despite nga he is already a defeated enemy, Satan gapakitang gilas nga nagyapon. Nga as if dawala lang siya. Okay, way pa man nakabot ang iyang nga pina. And then he is doing all his best sa pagkuha sa madamo pagid. Ikatlo na nga bahin sa manugtunda ang nakuha sa langit. Pagabot diri sa duta, he is trying still to claim that this world is his. Katahom ini nga topiko pastor kay nga man may madamo nga mga tawhan subong nga wala kapati nga ang may kaaway. Satan is real. Really real pastor. Kag ang Revelation 12 nagahambal sa aton nga siya ang pihang sa likod sang tanan nga evil sa sining kalibutan. So aton ini pagaton-an subong. And that's correct pastor, no gamay kitang ma-insert naton pastor. Nga kadamo sang katawhan nga wala gapati nga ang may Dios ang kalibutan. May Dios ang universo. Kag wala man sila gapati nga may kaaway si Satanas. Pero pastor, sa simple lang gid even without the Bible. Ang ebidensya nagapakita nga kadamo sa mga kalakasan sa bilog nga kalibutan. Sino ni hinumuan ang kaaway. So isa lang na sa ebidensya nga there is Satan is really a real person, the enemy of God. Yes, pastor. So siya sa sining nga leksyon naton may ang aton nga leksyon nagahambal siya pastor nga ining pagtuon naton sa bugna pinadayag kapitulo 12 nagahatag sa aton sang assurance nga ining atong kaaway hindi gid niya ma-succeed. Pildi gid siya. Apang nagahatag man sa aton sang warning pastor nga mag-andam kita kay nga man Satan is determined to wage an all-out war against us. So, kanami pastor sa imo nga word determined. Ano na sa Ilonggo? Determinado. Ilonggo man ako na sa makuan siya even though he knew bisan nabalaan niya nga perdi na siya but still he is determined. Nga damo ang makuha niya. Yes. Kag pastor, he even claimed that this world is his. Na sa iba na sa previous natong election nga iyang again self-pronounce ang iyang nga siya ang tagiyas ang kalibutan. That's why may konsilyo sa langit nagkadto sa didto representing the earth. Oo na kanami silang istorya man amo na si Job ang resulta dira sa bas apang wala kita panahon sina pastor. Okay, lakadto kita sa
sa Sunday, Woman and the Dragon. Pastor, ikaw ang una imbokada sa imo nakita diri sa aton Sunday nga leksyon. Diri sa Sunday nga lesson naton, Pastor, nagahambal ini siya hanungod sa dako nga palanawon. There is a great sign nga nakita ni Juan. Kag nakita niya didto sa langit ang isa ka babae nga napanaptunan sang ginatawag nga maputi, clothed with the sun and moon. So isa ini ka palanawon nga sa diin kita nagapati nga ini nagasimbolo sa katawhan sang Dios. Okay, sa katawhan sang Dios. Chaste woman, ang putli nga babae nagasimbolo sang mga iglesia nga faithful believers. So ining pinadayag ining bugna or revelation naghambal ini sang duha ka klase sang babae, Pastor, babae nga putli kag ang babae man nga ginatawag naton nga harlot. Okay? Harlot nga nagasimbolo man siya sa ginatawag apostate church, okay? Iglesia nga hindi putli. So amo nang nakita ni Juan sa iyang palanawon na Pastor. Kag ang adlaw, Pastor, yes, as simbolo sang Christ righteousness. Okay. Nga panaptunan siya sang adlaw, maputi kag masidlak pareho sang adlaw. Nga amo na ang pagkamatarong sang Ginoo. Kag ang bulan ara sa iyang mga tiil. Kabalo kita, Pastor, nga ang bulan wala na siya sang iyang kagulingon nga kahayag. Okay. Kuha lang na siya, do espiyo lang na sa Pastor nga naga-reflect sang kahayag halin sa adlaw. So amo na, Pastor, ang simbolo sang foreshadowing the work of Christ in the gospel era. Nga ang trabaho ni Kristo sa una nga panahon sa pagsugod sang mayong balita is being reflected sa ulihi nga mga kapanahonan. Yes, Pastor. So ining sa bersikulo 1 sang kapitulo 12 naghambal man ini kung paano ang iglesia putli, kung aaman siya putli tungod kay ang iglesia, Pastor, na cover or she was clothed by the righteousness of Christ. Kag ang pundasyon niya ang Biblia, Pastor. Ang Biblia kinahanglan gid nga para mamintinar naton ang pagkaputi sa iglesia. The church should always be what? Should always be anchored in the righteousness of Christ. Yes, sola by the righteousness. Yeah. Sola scriptura, Pastor. So, amo man ni. Apang kung tanaw naton sa versikulo 2, naghambal man diri, may ara sang dako nga problema. Dako nga problema sa versikulo 2, labi ni sa versikulo 3, Pastor, kay nga man, naghambal diri nga may ara sang dako nga, there was a great red dragon. Red dragon. Kag ang Biblia naghambal nga ining dragon nagasimbolo sa kaaway, Pastor. Kag ang nakita ni Juan diri nga gusto yagid lamunon ang babae. Gusto yagid agawon ini ang babae. Okay. Yes. Kay ini nga babae, Pastor, nagbusong. A pregnant woman ang nakita with a child nga nagpanganak na. Pagpanganak, Pastor, gusto sang dragon nga ang anak iyang lamunon. Kaya ato na mabalaan later on what happened, Pastor, no? So amo na siya. Okay. And that's mga major nga mga punto sa Sunday nga leksyon naton. Yes, unless you have some other things. Okay. Kagari man di, Pastor, ang ikog niya, ang ikog, Pastor, symbolizing the deceptiveness. Deception. Ang wiles, ang kaya grabe bala anong wiles sa Ilonggo. Ang iyang ideya. Mga ideya niya sa pag-deceive. Imagine, Pastor, ang mga anghel sa langit na kuha niya 1/3 gid sila. 1/3 gid sila diri nga naghambal ari diri sa bersikulo 4. A third of the stars of heaven. So diri naghambal nga iya gid nga na iya gid ini sila nga. Sa aton pa, Pastor, grabe gid siya gali maghambal, no? Grabe gid siya mag-convince. Na you see, Pastor, ang akon punto di, Pastor, na convince gan ni Satanas ang mga anghel nga grabe ang ilang
nga wala sila sing sala. Ano paihan kita nga mga makasasala nga ang aton pangununa katama kakorto kag tama ka kanubo ang aton palananawon ara lang sa unan, whereas ang mga angels siya ang palananawon nila gapanglapaw, yet they were deceived by Satan. That's why kita di sa duta hindi nato ni lawlahugan, pastor, ang aton nga pagpakig-away kay nakaibalo kita defeated na si Satanas. So ang aton na lang hang-on kita sa aton commander nga amo si Kristo. Kag diri man sa kung tan-aw naton sa kapitulo 9 sang bersikulo 9 sang kapitulo 12, nagahambal man diri nga ining dragon amo ang yawa, that old serpent of old. So it refers back dito sa Genesis kapitulo 3, pastor, kung paano gindayaan man sang kaaway ang aton nga first parents nga si Adan kag si Eva. Yes. Amo man gali ang ginhimo niya dito sa langit. So ini nga strategiya niya sa pag-deceive sa katawhan sa Dios, sa angheles kag sa aton man, sa aton nga first parents, amo gid nini ang modus operandi sang kaaway sa paglinlang sa aton, pastor. Okay, Monday, pastor, Satan cast down to earth. At least balik kita liwat sa sinugdanan dito sa langit. Nga ginhulog si Satanas, as what I've said, paghulog sa iya, he knew already that he is a defeated enemy. Ang pastor ginhulog siya di sa duta. So in other words, ang punto dira nga ang iyang deception is only confined diri sa duta. Hindi siya maka-deceive na sa iban nga mga planetas. Yes, sa iban nga mga inhabitants sa iban nga planetas. Confined siya diri. So, indeed, sa akong ginambal kay na, iyan na ni claim nga iyan ni ang kalibutan. That's why, sang si Jesus, tapos na bautismohan, nagpuasa sa 40 ka mga adlaw, 40 ka gabi, gutom si Jesus. Anong gindala ginhimo na Satanas? Sa tapos nga wala iya madala sa tinapay, ang batuhimong tinapay, gindala iya si Jesus sa babaw sang bukid. Kag ginpakita ang bilog nga kalibutan. Kag anong siling niya, ihatag ko ni sa imo kung ikaw magayaob sakon. Yeah, ang punto dira nga Satan already claimed that this world he sees. But the only thing is that may mga katawhan pa ang Dios ari sa kalibutan. Yes, so pastor. may dako nga inaway gali dito sa langit, pastor. Yes. May dako nga ining inaway bala, pastor, hindi inaway nga military battle. No. War of principles, words ni siya. Yes. So may ara sang ginatawag nga open revolt dito. Nalinlang ang mga angheles apang ang Biblia man nagahambal sa aton nga he was defeated, he was cast down. Okay, was cast down. Okay, he was defeated, his defeat at the cross, and that's the amo ni ang rason kung nga na-confine siya diri sa iyang prisuhan nga amo ni ang kalibutan, pastor. Yeah, amo ni ang kalibutan. Kag isa pagid, pastor, nga leksyon naton sa Monday, pagkahulog kay Satanas, the rest of the universe discovered Satan's character. Nakita ang iyang karakter. Amo na anugid siya. Ang aside sang Ginoo nga naghatag sang pagkapriso ni Satanas diri sa duta, ang iban nga universe na siling hindi ka di magkadto. Hindi na kadi, hindi ka na pwede. Nabisto ka na. Okay. And then another point, pastor, nga nakita man ni John nga ang time ni Satanas is too short. Gamay na lang gamay ang panahon niya. Nga muna, pastor, bala kung isa may procrastinate sa aton. Nga kung gamay na aton panahon, grabe na aton nga himuon, waslik sa wala, waslik sa tuo, because we know that our time is short. And this is what the picture of Satan is right now. He is trying much. Next week, pastor, we will be able to study how Satan used sining duwa ka mga sapat nga nagwa sa tubig kag nagwa sa duta. But that is still the next week naton nga leksyon. And that is how Satan used these people because he knew that his time is too short. Kay kanami dring ginhambal man Ellen White, pastor, diri sa Desire of Ages, page 761.
by shedding the blood of the Son of God, no, pinaagi sa dugo sang atong Ginoong Hesus, he had uprooted himself from the sympathies of heavenly beings. So nadula gid ang iya amor. Gingabot siya gid. No, nadula gid nawad-an gid siya sang kuan simpatiya dito sa dapat before that may ara pa nagasimpatiya apang sang na sang na namatay ang atong Ginoong Hesus. So dira na nakita na gid sa ginhambal mo, nakita na klaruhan na gid sa sa mga angheles kung sino gid ang gid ang karakter sang kaaway, pastor. Yeah, on Tuesday naton pastor nga leksyon. Tapos na ang gera dito. Dito sa babaw. Prinsipyo hindi kay inaway sa espadahay o pusilanay. Pusilanay hindi. Sa tapos na dito sa babaw, ginpadayon ni Satanas diri sa duta. Gira man diri. So kung daw First World War, Second World War. So may Third World War pag rin nanta. Sa sunod na naway gini siya, pastor. Oo. So, as what we have said kanami sang punto mo, pastor, kay na nga Satan is determined. I like that kind of idea. Nga determinado gid siya sa pagkuha sang kalibutan nga mangin iya. That's why gingamit siya, pastor, ang tanan nga mga instrumento. Gingamit siya ang pagan room, gingamit siya man ang papal room, kag gingamit niya man gani ang ang Amerika sa sa pagdalaya o kung sa iyang plano sa pagdala sang mga katawhan sang Ginoo. Okay. Ano di, pastor, sa aton nga Tuesday election nga isa nimo nakita nga very important gid nga gusto naton dalon sa mga kauturan. Ang mahatag ko diri, pastor, ining pabalik-balik na nga pulong balang he was cast down sa bersikulo 9. He was thrown down. Pag abot naman dito sa pihak naman, again he was cast down diri sa bersikulo 13. So nakita naton he was cast down from heaven upon this earth, and the casting down of Satan ambal sang atos sa spirit of prophecy accomplished through the work of Christ in giving up his life. So dira natabo ang pagkapukan niya, na finality sang iya nga pagkapukan sang napukan sa diya, nakahibalo siya nga napukan sa diya diri ang natabo gingamit niyan man ini nga pagkapukan sa atake man liwat atake naman liwat sa sa katawhan naman sang Diyos. He said that naghambal said he persecuted the woman sa bersikulo 13. He persecuted the woman, ining babae nga nagasimbolo sang iglesia, no, kay amo ni ang sumulunod sa atong Ginoong Hesus, no, ni Ginoong Hesus, amo ni he persecuted the woman. So kung tan-aw naton diri, pastor, ining dragon diri na atong leksyon nagahambal sang may duha ka aplikasyon. Primary application amo ni ang kaaway nga si Satanas. Ang ikaduha nga application, the secondary application amo ni ang ahente sang kaaway ni Satanas sa persecute sang iglesia, kag amo na ang Roman Empire, pastor. Yeah. So amo ni ang ginhimo niya. So ang yawa may ara permis ang ginatawag nga ahensya, o which dira siya nagapanghikot, nagahimo sang buluhaton in order to attack the Church of Christ, pastor. Kanami sina, pastor. Kag isa pagid, pastor, nga ako ni dugang inang time no more bala nga wala na siya sang panahon. The word time, pastor, amo man na siya ang equivalent o kon ang parallel sang Daniel city nga time times and half a time. Nga ini nga period, pastor, amo ni ang panahon gid sang severe persecution sang katawan sang Ginoo. And then at the end, next week atong nabalaan, anong may tabo, at the end of this prophetic time nga 1,260 days, ginawon ang napilasan ang sapat nga nagwa. So amo ni ang panahon nga si General Berchier kuha niya ang papasi, ginkuhaan niya sing gahom.
Yeah. And then amo man ni pastor ang panahon nga ang sapat nga nagwa sa duta, nagwa. Oh. And then ang nakita ni Wanderi nga ang dragon nagbugwas ang tubig sa babae kag sa anak niya. Okay. Oo. Kag ang nahitabo na tingala si Juan nga sang nagbugana sang tubig, ang tubig ga representar sang katawhan. So in other word, pastor, ang gingamit ni Satanas sa paglutos sa katawhan sang Ginoo ang mga damo nga katawhan. So mo ang isa ding direct interpretation gingamit niya ang iglesia. Sa pag-persecute sa mga katawhan sang Ginoo sang una dito sa Eastern Europe. So gingamit ni Satanas ang gahom, ang power sang iglesia, sang katawhan, army, mga ano na lang ang gingamit niya para sa paglamon tani sang babae. But it so happen nga sang paggamit niya sang katawhan sa pagpamatay sang mga katawhan sang Ginoo, gingamit sang Iglesia Katolika ang mga soldado, gingamit niya ang mga government forces sa pag-persecute sa mga Kristiyanon dito sa Europa. Nag-abri ang duta. And ang duta ga-representar sang United States of America. Nga dito nadiskubrihan ng Amerika at the close of the Dark Ages. Nadiskubrihan ang Amerika kag dito nagsulod ang mayong balita, and that's it. So gintaguan dito ang babae, ang iglesia, where the church started to grow. And that's it, pastor. Yeah. So may nakitaan mong gyapon ko diri nga pastor nga punto nga diri sa bersikulo 13, bersikulo 14. Nagahambal diri sa bersikulo 13 nga ang dragon persecute sa babae nga simbolo sa iglesia. Kag sa bersikulo 14 nagahambal diri, the two wings of great eagle were given to the woman. Divine passive ni sino naghatag, ang Dios ang naghatag. So sa pagbasa ko sini pastor ining great eagle were given, the two wings of great eagle nag-remind bala ni sa akon pastor dito sa Exodus chapter 19. Chapter 19 nga sa diin ang Dios kaangay sang isa ka agila bala nga ang iyang mga kung paano niya bantayan ang iyang chicks nga katawhan, paano niya sa pupuon ang iyang mga katawhan. Kag amo ni ang nagpa-remind man sa akon kag nagahambal man diri sang ginatawag nga wilderness nga sa diin gintago ang babae. Naginhambal mo kaina nga representing America, pastor. So amo ni may ara sang kung ang yawa nagapanikasog sa paglutos, pagpersecute sa katawhan sang Dios, ang Ginoo man wala man nagakatulog, nagabantay man sa aton. Ara man siya. Yes. Hindi gid niya kita pabayaan. He is our refuge, our fortress in times of trouble, pastor. And that's correct, pastor. Balik kita gamay dito sa panahon ni Moses. Nga ginlagas na sila pagwa nila halin sa Egypto. Ginlagas na sila sa may tuhanon. Kag ara na sila na in between sa dagat kag duha ka dako nga bukid. Kag mga tao gani nagasinggit na Moses gindalanin mo kami di para ipapatay sa may tuhanon. Na ang word nga gingamit ni Moses nga like an eagle wing, eagle's wing. Nga ginano ti ginbuka sang Ginoo, it's beyond human power nga na-save sila. It's only God. Amo man ning babae, pastor, gintagaan siya sang eagle's wing to fly. Nga imbes nga siya ang tubig ya sa duta mag-agi ti nagsaka gamay siya ang tubig ara lang siya dalom kag wala siya malandas, wala siya madala sang anaw sang tubig. Ang tubig nagarepresentar sang ginabal mo tao, nasyon nga gingamit mga agents of the devil para sa pag-persecute apang amo to nga ginhambal sang pastor, isa lang ka minuto na bilhin sang atong 30 minutos. The war against the remnant ay pastor. Wow. Wala na kontento ang babae si Satanas. Ang nabilin niyang katawhan amo ang iyang ginatake. Daw pareho wala pastor nga ang babae wala na. May nabilin siya nga
nga siguro bayo. Dito na lang ginbirada ni Satanas niya kainit sa hindi niya matandog. Kay siguro sinilas na bilin. Ang sinilas dito na lang ginlasak-lasak ni Satanas, and that's how I picture out about the remnant. Nga ang iya na lang agin hatag tagaan sin dako nga concentration, the remnant. Yeah. And then Pastor, we know that the remnant is sa aton nga interpretasyon why nakitagid sang ihambal sang time nga pag-explicar sini to be direct, Pastor, amo ni ang Seventh Day Adventist. Faithful follower of Christ, Yes. Pastor, amo ni siya. Kag ang kanami diri kay sa Thursday lesson, Pastor, ginhambal diri ang mga strategiya sang kaaway kung paano niya lutuson ang iglesia. Una gingamit niya ang coercion and persecution. Yes. Okay, medyo dumalagon siya apang nagdamo dason ang nagsunod ang compromise. No, apang sa karon ang in the last days ang gamiton sang yawa amo ang ginatawag nga deception. Kag amo ni ang bantayanan naton na pastor sa aton nga panahon ang deception, even the very elect will be will be deceived. Miracles and spiritualistic manifestation. Revelation 16:14 amo gid ini ang bantayanan naton, pastor, nga mga katawhan sang Dios sa ulihi nga panahon nga gamiton sang kaaway para kita madayaan. So, kay pastor may ara ang mga reliyon nga nagapang-ayo. Nga silimod daw maayo gid ka. Ti kadamo sa mga tawo nga kadto man ga-join sila nga reliyon. Kag ti may ginagamit man sang ni Satanas ang mga tawo nga mga maalam. Oo, nga pinaagi sa leaders magasunod ang damo nga katawhan. But pastor, it is grabe. Kung hindi mo kuno gamay lang na nga kuan, pero it is a deception. Kay ti nga anong ginatudlo sini mga katawan. Ano ni ang remnant? Ang remnant may duha ka karakteristik. Silang nagabantay sang kasuguan sang Ginoo kag may ara testimony of Jesus. Anyway, later on we will be able to study about the testimony of Jesus, and then the characteristic kag ang nagabantay sang kasuguan sang Ginoo. Yes. So, ini pastor nga mga reliyon, wala ini sila duwa sini nga mga signs kag mga characteristic of the remnant of the true church. And they are the ones trying to deceive even the very elect. Nga magkadto kita sa iban nga reliyon, sa iban magwa kita sa iglesia, kay dito may atutuya nga mga nami ito sa bukid to, atuto nami ito dito sa amo ni nga lugar, nami ito dito, kay amo ni may vegetarian diri, may ano dito. In the end, we do not know that we have been deceived already. Amo na ang strategy ni Satanas. Pastor, last point. Last point na kung pastor, amo ni sa sining kalibutan samtang kita kabuhi isip mga katawhan sang Dios. Aton tan-awon nga ining ginatawag nga evil is real. Makita naton ini sa aton palibot subong, kag sa pihak sini amo ang kaaway nga amo si Satanas. Ang yawa, ang kaaway nagapanimbasugid nga kuhaon kita sa kamot sang Dios. Through persecution gamito na niya. So samtang ara kita sa aton nga pagtuo, may ara sang persecution. Kung di kita madala sa persecution, dalhon niya kita sa compromise, nga sige mag-compromise kita sa kamaturan, or kung gamito niya ang ginatawag nga deception, dayaan niya kita. Apang hindi kita magkahadlok sini mga kauturan, kay nga aman ining atong kaaway, he is a defeated foe. Pildi na ini siya. Ang aton lamang kasaligan, amo ang dugo sang atong Ginoong Hesus, nga ini amo ang nagpapildi sa aton nga kaaway. Amo man ini ang sekreto kung paano man naton daogon ini nga pakig-away naton batok sa aton nga kaaway. Dira lamang kita magsandog sa aton. Pastor, salamat yun. Okay, Satanas gagamit sang mga strategies. Persecution, iya kita nga pamatyon, pahugon. Number 2, iya kita nga i-compromise ang kamaturan, nga mag-join kita para sa unity, sakripisyo naton kamaturan bungod sa ti pa-obrahon ka sa Sabado, kung hindi ka mag-obra, hindi way ka sweldo, out ka, so isa na for peace purposes. Kag ang last nga deception nga imo ginhambal, pastor, inang deception nga daw
daw hindi mo Gamay balaan, lang. pero ato ka nagali. Na Pagdaya. amo na pastor ang ginasiling ko nga magkadto kita sa bukid, bayaan tang simbahan, kay dito sa bukid may amo dito nga kwan. That is deception, pastor. Oo. Join kita sa amo ning organization kay kanami sa ila amo ni welcome ka dito, kay ginabi-abi ka dito, bisan ka short ka gina-welcome sa simbahan. Those are just deception. Nga magwa kita sa mainstream nga Adventism, kadto kita sa mga offshoot because kanami dito, that are considered deception ni Satanas. Mga utod, wala na kami sa panahon, nagsobra na kami kayo sa dako nga nga time. But nevertheless, kami nagapasalamat nga kita naga-enjoy kag nakakuha sing mga punto sa aton nga leksyon nga aton na pwede mabalon sa aton tagsa ka iglesia sa sining adlaw ngay nagpahuway. Aton iduko ang aton mga ulo. Maluluyon kag langiton namon nga amay. Salamat sang panahon nga imo ginhatag sa amon. Salamat sang leksyon nga bisan way ginamon matungkad sing maayo pero may nasaghaw kag may nakuha kami nga mga punto sa amon leksyon sa sining nga semana. Sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunubos. Amen.